Bombo Business News. Ginalantaw sa Department of Agriculture nga posible magdubo ang galastuhan sa pagpanguma kag magahagan-hagan ng pressure sa sektor sang agrikultura diri sa pungsod. Ini matapos suno kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang anunsyo nga buksan na liwat ang Strait of Hormuz nga moang alagyan sa mga barko nga nagakarga sang langis kag magabuhin man ang gasto sa input sa produksyon kasunod sa nga mga development. Maayo ini nga balita suno sa DA bangod nga ginapreparahan na subong ang bago nga planting season. Mahalin sang nagluntad ang kinagamo sa Middle East sang uli nga bahin sang February, ginpahayag sang DA nga nagsaka gid ang gasto sa krudo, abono kag mga kargamento nga nagadugang sang pressure sa pagsaka sang presyo sa mga pagkaon diri sa Pilipinas. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate, ganbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BOP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP. Kahapon sang hapon, magaresume ang transaksyon umpisa alas 9 subong nga aga. 60 pesos and 32 centavos balos ang US dollar, 7 pesos and 73 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 26 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 15 centavos ang balos ang Saudi Riyal, kag 70 pesos and 24 centavos ang baylos ng euro.